Kayari sa aton nga linya ang spokesperson sang Office of the Civil Defense diri sa Region 6. Nano karon ang latest nila nga memorandum circular nga ginapagwa. Advisory sa tanan nga mga LGU kanang latest nga nagsulod sa ila talatapan. We have Ma'am Cindy Ferrer, ang spokesperson sang OCD. Hello ma'am, good morning sa Action Art Live subong sa Action Radio Bacolod. Maayong aga kag sa tanan nga tagpalamati sang Action Radio dira sa may Bacolod. Maayong aga sa inyong tanan. Ma'am, nanong latest nga nagsulod sa inyo office karon niya nga morning kag nanong advisory since yesterday nga ginapagwa sang OCD? Yes, sige actually ang pag-monitor naton sa ining weather disturbance, ang tropical depression paing nga ara sa tubong sa may Borongan City, Eastern Samar, kagina sa may tropical cyclone bulletin number 4 naton kag inisigi ang aton nga pag-monitor kay pagdala ini nga pag-ulan kag hangin man no nga makadala makatugas ng pagbaha kag landslide diri sa pungsod sang Western Visayas. Actually sige ang amon nga pag-attend man sa meeting together with the National DRM Council para istoryahan ang kinahanglanon naton nga preparasyon kag sa subong nga aga magakonvene ang aton nga pre-disaster risk assessment analyst group para nga istoryahan kung anong emergency preparedness and response protocol ang pag-aris diri sa aton sa may Western Visayas. Kagabi, ara kita sa pinakataas nga protocol sa aton nga emergency response and preparedness since may mga changes man diri, mabal-an naton ang resulta sa meeting ang aton nga Pedra Analyst Group. So, subong nga agapan mahimo sila do assessment kag evaluation no kung nano ang status, pero as of now red alert kita bilog nga Region 6 do amo na ma'am. Yes, according sa aton nga protocol sa may NDRMC ara kita sa may Charlie protocol kag sa subong nga aga pag-istoryahan pag-ini kung ano ang kung pabilin ini nga Charlie protocol kag amo na ang aton nga pag-issue na gid nga urgency memorandum sa aton nga bilog nga local DRM councils para maka-raise man sila sang ila sini nga tagsa ka mga alert status. Ma'am, sa inyo monitoring no kay actually ang ginahulat ko subong ang alas 8 sang aga nga advisory or forecast ang bagyo ining si tropical depression paing mga more or less ano ni ang plano niya magwa sa Parman? Ang base sa aton nga coordination sa pag-asa kag sa aton nga meeting man kahapon nga ginpatigayon ano pa ini no sige pa ini maulanon ang hasta naton Pista Minatay November 1 and 2 daw dira gid siya posible nga magwa pero sige pa ini ang pagdala niya sang ulan diri sa aton sa may Western Visayas. So amo na ang kahapon nga gin-emphasize sang aton nga pag-asa nga ang aton nga Pista Minatay sa subong medyo maulanon kag also ang aton nga mga passengers gina-warn man nga mga posible nga mga kanselado naton nga biyahe tungod gani sang posible nga pag raise ang mga gale warning sa dagsa ka mga areas diri sa may Western Visayas. Ma'am, ang OCD nanong advisory mo to the listening public bilog nga Negros and Bacolod nga nagamonitor karon nga morning? Yes, sa aton nga pumuluyo dira sa may Bacolod City kag Negros Occidental ang padayon kita nga mag-monitor sang aton nga weather update. Sige man ang pag-disseminate namon diri sa may Office of Civil Defense through pag-asa kag ginahatag namon sa inyong local DRM councils gani magpreparar kita kay although hindi direkta nga mag landfall sa aton but ini magadala sang pag-ulan. Actually kag may mga reports naman kami dira sa may Bacolod kag Negros regarding sa cancellation ng classes and pagwaon namon ang amon nga situational report sa subong nga adlaw para kung na namon no makonsolidate na namon ang tanan. So sa publiko padayon kita nga mag-monitor kag maghalong kita tanan. Yes, sir. Yes, ma'am. Anyway, ang aton OCD director sige man isubong ang mahimo pa sila assessment no within today guro makapagwa naman sila Ma'am Cindy. Yes, subong nga aga as I said may ara kita sang Pedra Analyst Group meeting kag core group meeting kun man dira nato ng aton nga regional director nga chair sa ating regional DRM council maghahatag sang
guidance sa ating publiko kag sa ating nga member agencies ng ating ipatigayon nga preparedness kag response protocol sa bilog nga Western Scenario. On that note, Ma'am Cindy Ferrer, salamat gi sa time. Good morning kag God bless. Salamat man kag padayon kita nga maghalong. God bless. Aksyon Radio, Bantay Bagyo. Aksyon Hotline.